Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadunong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Si Neco handa magkuha sa contractor kung mag-strike ang mga empleyado. Antigen test, pwede na kung magpauli sa Negros Occidental. Pwede man din matest sa pag-abot sa probinsya nga libre lang. Streamers ng Team Asenso Bacolod sa isa ka subdivision, ginkakasang City Legal Office. 17 ka mga persona nga naktuhan na gabulang, nadakpan. Kag sa Good Vibes, gas station company nagbukas sa pinakauna nga branch sa Negros Occidental sa Barangay Maaw sa Bago. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Negros Occidental kag Bacolod City ang magapabilin sa Alert Level 3 tubtub Pebrero 15. Magapabilin sa status quo ang mga travel restrictions ang Bacolod upod sa pila pa ka mga lugar sa Western Visayas kag sa Negros Oriental nga napaidalom sa Alert Level 3 tubtub Pebrero 15. Nagalaom ang katapos ang business sector nga magapabilin ang pagbangon sang negosyo karon nga ginpahalugan ang mga travel restrictions sa idalom sang Alert Level 3. Samtang ginhinyo naman sang Emergency Operations Center ang bulig sa mga pharmacists sa pagpangbakuna sa booster dose para sa mga 18 to 59-year-old nga wala sang comorbidity. Kainaila na ginsapol ang mga pharmacists sa isa ka drugstore sa Bacolod agud nga makabulig sila sa bahin sa nga pagpadasig sang pagpangbakuna para sa booster dose. Sa Huwebes igalunsar ang vaccination program sa drugstore sa mall. Kaginalauman sang syudad nga madamo pa nga mga pharmacy ang magasuporta sa ginpabaskog nga booster shot vaccination program. May mayara kita actually mga vaccinator nga mga pharmacists. So para maka-assist lang sa aton nga personnel man kag venue for our vaccination. We are waiting other pharmacists to join ranks para makabulig sa aton. Pero our available vaccines nga mahatag sa aton nga mga pharmacy nga boosters are Sinovac and Astra vaccines. Sa number 9, sa ika-5 nga sunod-sunod nga semana, may pagsaka na naman sa bilisang produkto petrolyo. Subugod buwas la 6 ang aga, may average nga 75 centimos ang isaka sa kada litro ng diesel, amuman sa gasolina. Ini ika-5 nga semana nga pagsaka sa bilis sa produkto petrolyo. Ang kerosene may pagsaka matsang 45 centimos kada litro. Ang kabudlayan sa pagtransport ng supply dala sang pagsaka sa cases ng Omicron variant ng COVID-19 sa iban nga mga pungsod. Ang suno sa Department of Energy, isa sa mga rason sang saka sa bilis ng petroleum products. Sa number 8, nagdangat na sa 3,000 o kung masobra 3,000 ang active cases ang Negros Occidental base sa January 30 nga report sa Provincial Incident Management Team. Sang Domingo, 307 ang new cases ng Negros Occidental. 3,351 ang active cases sa among nga report. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, mas may mataas pa diri nga na-record nga COVID cases ang Negros Occidental. Abiso sa gobernador sa publiko nga kung nagabatsyag sang flu-like symptoms o kung nagakataro, kabigo na ini nga daw COVID, kag mas maayo nga magpa-test. Mas labing makalalaton sa karon ang virus suno sa iya. Samtang subong naman nga adlaw nagbalik sa regular nga duty ang mga empleyado sang Kapitolyo Provincial matapos ginpatuman ang lockdown sa nagligad nga semana. Indeed, this is a more contagious variant, and the same protocols kapon ang atong gina-require for every individual. Basta you feel like you're experiencing a flu-like symptom, consider it already as COVID and have yourself tested, whether antigen or RT-PCR. We have not
reach our old record, no? So we'll see, no? I hope na we don't have to reach that our peak before. Sa number 7, sa Kabagalan City, mag-asawa ginsaka sang kawatan nakuhaan sa masobra 100,000 pesos samtang ginakayo nga balay sa Talisay City ginsulod man sang kawatan. Pareho nga ginakilala sang Kabangkalan PNP ang 4 ka mga suspetsado nga naghold up sa mag-asawa sa sulod sang ilang nga balay sa barangay Hilamunan sa Kabangkalan City. Sa investigasyon sa PNP, yara lang sa sulod sang ilang nga balay ang mag-asawa sa mag-abot ang mga sospek kag sila ang gintayaan sang armas. Nakuha sa ilang 95,000 pesos nga cash kag mga kagamitan nga nagabalor sa masobra 30,000 pesos. Samtang naaresto naman sang kahapon ang 41 anyos nga si Ronald Nyango. Matapos ini maaktuhan nga nagagwa dala ang iyang mga kinawatan sa gina-construct nga balay sa Fountain Grove Subdivision sa Talisay City. Sa investigasyon sa Talisay PNP, naaktuhan sa gwardya ang pagwa sang sospek kag ila inigin lagas. Kabahin sa iyang kawat ang mga masobra 10,000 pesos nga balor sa kagamitan kag isa ka bike. Detained naman sa karon ang sospek. Sa number 6, masobra sa 700,000 pesos nga balor sang illegal nga droga na recover sa subdivision sa Bacolod. Arestado ang duha ka persona matapos makuhaan sa masobra 700,000 pesos nga balor sang illegal nga droga sa buy-bust operation kagabi sa Eroreco Subdivision sa Barangay Mandalagan. Naaresto ang mosanday Michael Dormal kag John Lloyd Golero nga lunsay mga high-value individual. 17 ka sachet isang ginapatihan shabu ang nakuha sa ila nga ginabulubanta na gabalor sang 748,000 pesos. Suno pa sa PNP, posible gikan sa gwa sang probinsya naghalin ang shabu nga nakuha sa mga suspect. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ila at tubangon. Sa number 5, 17 ka mga persona sa Bacolod City arestado bangod sa pagbulang. 17 tanan ka persona ang arestado sa separadong anti-illegal gambling operation matapos maaktuhan ang mga ini nga nagabulang. Sa Purok Harden sa Barangay Takuling, 12 ka persona ang naaresto sang madakpan sang kapulisan nga nagabulang. Na-recover man ang 3 ka mga patay nga manok pambulang kag masobra 2,000 pesos nga pusta. Sa Purok San Roque naman sa Barangay Tangub, naaktuhan man sa operation ang 5 ka mga persona nga nagabulang. 2 ka mga fighting cocks kag malapit 2,000 pesos nga cash ang nakuha sa ila. Kaso nga paglapas sa PD 449 ang ipasaka batok sa mga naaresto. Sa number 4, business sector ang nagakabalaka sa nagasaka nga presyo sang mga balaklon. Suno kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, luyag nila nga matutukan ang presyo sa mga balaklon karon. Wala labot sa naobserbahan sa saka sa bili sa mga balaklon sa merkado, halos wala untat man ang saka sang presyo sang produkto petrolyo. Suno kay Carbon, ini man ang ginalantaw isa sa mga rason nga nagaapekto sang presyo sa mga balaklon. Suno pa kay Carbon, sa iya nga pagsugilanon kay Provincial DILG Director Roslyn Quintana, ang DILG ang magakuha sang baseline data bahin sa presyo sa mga balaklon. Ini para mapat-od ang presyo sa mga merkado. Depende sa mga resulta, suno kay Carbon, sarang mahinyo sa mga LGU nga iga-activate ang tagsa nila ka Local Price Coordinating Council sa mga hindi pa activated. Sa ini nga pamaagi, ma-monitor ang compliance sa ginapatuman nga suggested retail price. He might request all DILG to activate all the price coordinating council and report on a regular basis the prices in the market vis-a-vis sa SRP, suggested retail price sang DA kag DTI para makita kung if it is still within that SRP. But kung may ara ang inanga LGU price freeze ordinance on certain food items and essential, amuman, i-match Manila da sa price freeze ordinance.
para bilang enforcement again, monitoring and enforcing the law. Sa number 3, mga kandidato kag supporters sa Team Asenso Bacolod nagreklamo sa pagpangkakas ang ilang mga posters sa enforcement team sa City Legal Office sa Bacolod. Pamuno sa Task Force Disiplina nagpatag nga wala sila sa pinilian sa pagpangkakas sa mga posters. May report si Nico Delfin. Nangin masako ang pagpangakas sa mga campaign materials ng City Legal Enforcement Team kag Task Force Disiplina kaupod ang Bacolod City PNP sa pila ka mga barangay sang weekend. Bisan ng streamer sa mga kandidato sang Asenso Bacolod nga nagatungtong sa arko sang City Heights Subdivision ang wala makaluwas. Gani gin-question man ni Vice Mayoralty Candidate Attorney Cesar Distrito kung nga makaduha na ini ka beses sa ginhimo sang syudad sa ila campaign materials nga may pahanugot man sang homeowner subdivision. Sa iyang Facebook page, ginsiling pa ni Distrito nga dapat kung tani mangin patas man ang syudad sa pagpangakas ilabi na nga may mga tarp man sang halong Bacolod nga yara natapik sa mga poste nga wala pa makakas. Sa Barangay 12, ginkakas man sang enforcement team ang mga campaign materials nga nagatapik sa malapad nga daan nga billboard. Pathag ni Wilfredo Hilingo, pamuno sang Task Force Disiplina, paglapas sa City Ordinance ang pagpamutang sa mga posters sa mga poste, linya sang kuryente kundi nakaangot ang mga posters sang Asenso Bacolod nga ilagin baklas. Dapat man suno sa iya nga may permit gikan sa syudad ang pagpamutang sini. Indiscriminate posted on trees, electrical posts or lamps, posts that raise various concerns for the safety of pedestrians, commuters, and particularly the legitimate use of utility posts. Ang malang yan i-violate ang City Ordinance na 565 kayang third memorandum sang Sinico, DNR, PCPO kaga City Government of Bacolod. Isa pa na sa kwansa na violate sa mga emergency repair balay. Hindi pa makaakto ang Commission on Elections sa mga illegally posted campaign materials samtang wala pa nagsugod ang campaign period. Pero karon ginsugda naman sang syudad ang pagpangakas sa mga campaign materials. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, bago nga travel guidelines ang nalakip sa executive order ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa mga magapadulong sa probinsya gikan sa Manila suno kay Lacson, ang pasahero pwede nga mag-present sa negative RT-PCR test o kun rapid antigen test o kun RAT result. Ang negative RT-PCR test result valid sa sulod sang 72 hours humalin sang ginpatigayon ang swab sample extraction. Ang RAT naman valid sa 48 hours humalin sang ginpatuman ini sang isa ka DOH accredited clinic o kun laboratory. Suno kay Lacson, kung hindi makasarang ang pasahero sang anuman nga test o kung may kabudlayan sa pagkuha sini, pwede nga sa ila na nga pag-abot sa airport o kung sa puerto sila magpa-test. Suno sa gobernador, ila lang nga iga-indicate ini sa ila nga pag-apply sang S-Pass. Libre nga paidalom sila sang probinsya sa RAT sa ila nga pag-abot. Napaidalo man sa Alert Level 2 ang NCR, pero luyag sang gobernador nga mapabilin ang amo nga protocol. So they can choose either of the two tests. They can secure that at the point of origin, or if not, manifest that upon arrival at the seaport or airport, they are willing to be tested. I prefer to continue to observe the real status especially in the National Capital Region. There are also other provinces that are common areas, no, like Laguna and Batangas. They are still under level 3. So I prefer to keep this protocol and let us just observe what happens next in the National Capital Region. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pagserbisyo sang Central Negros Electric Cooperative sa mga konsumidor ang mangin apektado kung badayon ang patigayunon nga strike sa mga empleyado.
Gani plano sa karon sang management sang Sineco nga mag-hire anay sa contractor agud hindi mahalitan ang mga konsumidor. Nagapati ang pamunuan sang Central Negros Electric Cooperative nga hindi madayon ang gradihon nga strike sang Sineco Union of Rational Employees o CONCUR. Suno kay Sineco General Manager Jose Tanyongon, magluwas nga ang Department of Labor and Employment ang mayara na sang assumption of jurisdiction. Sa subong, yara pa sila sa 7 ka adlaw nga cooling off period antes mag-strike, samtang padayon ang mga paghinunanon sa tunga sang management kag katapos ang cure. Pero kung dayunon gid sa mga empleyado ang strike, tuyo man sang management nga mag-hire sa contractor agud hindi maapektuhan ang pagserbisyo sang Sineco sa mga konsumidor. September 6, 2021, ginaprubuhan ang collective bargaining agreement sang Sineco, pero ginabisuhan sila sang National Electrification Administration o NEA pinagi sa isa ka memo nga dapat anay malabot nila ang 95% nga collection efficiency antes ipatuman ng CBA. Kag ang collection efficiency nila yara lamang sa 92% bangod sa pandemic. Gani hindi pa ini mahatag sang kooperatiba sa mga empleyado. Ang ilang naging kasugtan, handa man kuntani ang management nga ihatag ang natalana para sa mga empleyado, pero kung saan hindi pa ini nila masabat. Ining rason kung nga magapatigayon sa strike ang mga empleyado. For example, ma-hire kami contractor, may mga contractor man kami din nga pwede na siya namon i-hire kumatapok magid ang inang strike. Kasi siyempre, sunang po na, delikado kayo ang aton nga puntahi kung makunod aton nga linya. Kasi basi tamo mag-suffer sa interruption sini kumatapok ina. Sa Good Vibes, bangod sa padayon nga pag-uswag sang Barangay Maaw sa Bago City, nagbukas ang isa ka gas station sa barangay. Ini ang nauna nga branch nila sa Negros Occidental. May report si Romeo Subaldo. Duhalos isa na kabanwa o konsyudad ang Barangay Maaw sa Bago City. Progresibo nga barangay kag alagyan padulong sa mga popular karon nga mga tourist destinations. Diri man nahamtang ang Buenos Aires Mountain Resort. Alagyan ini pakadto sa Barangay Mailom kung sa diin kadamo sang resort kag mga kapihan. Kag may lusot man sa sitio Gintubdan, Barangay Aral sa La Carlota City, nga lugar man kung sa diin makita ang mga matahom nga mga waterfalls. Isa ini sa mga rason kung nga napili sang JNP Asia nga magbukas ang ila ikatatlo nga branch sa Isla San Negros sa sini nga barangay. Ang duha nila ka mga branch yara sa Bae City kag Babinay sa Negros Oriental. Ang mga tag-iya, diri nagdako sa Negros Occidental, gani luyag nila nga mag-branch out diri. Sunod sa presidente sa kumpanya nga si Mariel Montenegro Magno, sadto pa nila handom nga maka-branch out diri kag subong lang natagaan sang tsansa nga matigayon. Kag ang napili nila nga lugar, ang crossing meaning sa Barangay Maaw, kay alagyan man sa mga nagapa-south nga nagalikaw sa traffic sa main highway. Ever since we started JNP, gusto gid ani namon nga maka-open man kami occidental side. But now lang gid kami naka-take off on that plan, and this area here was also a big opportunity when we saw that it was for sale. So we saw the intersection, how it looks, how the place is developing with Barangay Mailom and all the mga tourist destination subong, especially during COVID, do mas nag-boom pagid sila. Si punong barangay Jovito Gahaton, ginkalipay ang pabukas ng sininga gas station sa ilang barangay. Suno sa iya, magadala ini sang dugang nga trabaho sa ilang mga pumuluyo, kag dugang pagid nga pag-uswag sang barangay. Sa piyakuno sang pandemic, nagapakita lamang ang pagbukas ng sininga gas station nga padayon ang development sa Barangay Maaw. Ako gid na may ani ko. Kasi ko sang ini nga mga business kay nga isa ini nga develop nga progress ang barangay. So sa pandemic ang aton nga business going to mangyapon na. So nami mangyapon ang aton nga flow sa aton nga business this barangay. Sang Biyernes, gipatigayon ang opening kag blessing sang gas station. Para pang pabuenas, ang punong barangay mismo ang una nga nagpatughong. Sa subong, padayon pagid ang construction sa isa ka mini grocery store sa kilid sini. I believe after our prolonged plans pa of having a convenience store right beside, we will turn this into like a nice super station bala na for Maaw, for Bago, to have the people deserve it, and of course we want to offer jobs for majority of our employees here actually is from Bago City. So isa gid na namon. Pagbukas pa lang, ginpilahan gilayon ang gas station nga nagapanindugan nga sila ang gasolinahan para sa tanan. Barbacorde kay Kapitan, ini ka-anom na nga branch sa gas station sa ilang barangay, pero di pa nila kung ibang LGU sa Negros.
Tuod, no? Buot silingon Ming, Progresibo gid siya, no? Ang barangay, sign of progress. Kabay pa Ming, no? Nga padayon, biskan diin pa, biskan ano pa kalayo Yung ang lugar po, barangay. di possible gid siya maging progressive siya despite sa location niya. Kaagap ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.